Dakop ang isa ka tricycle driver sa ginpatigayon nga drug buy-basta operation nga ginapangunahan sang Provincial Drug Enforcement Unit o CONPIDEO Aklan kaga Kalibo PNP sa may Oyotorong Street, Poblasyon, Kalibo, Aklan. Ginkilala ang suspect nga si John Simons Fernandez, 43 anyos, residente sang Laguinbanwa West, Numancia, Aklan, apang presente nga nag-istar sa nasambit nga lugar. Nakuha sa kay Fernandez ang isa ka sachet sang ginasuspetsahan nga shabu kabaylo ang 3,600 pesos nga buy-bust money. Sa ginpatigayon nga body search sa iya, na-recover sang motoridad ang dugang nga napulo ka mga sachet sang droga nga nakuha sa iya nga posisyon kag kontrol. Nahibaloan nga dati na ini nga nakulong sa kapareho nga kaso sang 2016 apang nakahilway ini kag nagbalik sa iya nga dati nga bisyo. Sa karon gindala na sa syudad sang Rojas ang nasambit nga suspect para igapay dalom sa drug test. Sa pihak nga parte, mga pangtubang ini sa pagabailar sa Section 5 kag Section 11 sang RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Balita Regional, nagikan diri sa probinsya sa Aklan. Ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon nga Serbisyo Publiko ag Kalingawan sa Kalibo ag bilog nga probinsya Itaklan, rong kampiyon nga istasyon K5 News FM. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.